kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa kalibo ka sako sang kalamay ang nadula matapos kinaligargin hijack ang duha ka mga truck sa La Carlota City. Duda naman ang mga pulis na naging pahayag sa mga driver sa kabunga truck. Sinigid na mga hapon na-recover ang sinako nga mga kalamay sa Baguio City. May report sa Nico Delphi. Nagalumaw-lumaw ang mga mata ni Juliet Arsenio sang ginsaysay ang naagyan sang ginaligar gin-hijack ang truck nga iya ginamaneho sa wala pa mapatod nga area sa La Carlota City kagabi. Istorya ni Arsenio, mga alas 9 sang gabi sang nagdulog sa kilid sang karsada ang iya ginasundan nga truck nga ginamaneho sang iya kaupod man nga driver nga si Michael Orien. Dumdum niya mga driver ang nakisakay sa iya. Gulpila lang siya gintayaan sang pusil, ginbaklid, antes gintabunan sang tuwalya ang iya mga mata. Gintabunan ni mo mata? Gintabunan ni mo mata? Tabunan ako mata. Tapos ang amo to nga sitwasyon nung kakapinsaran mo? Wala na yan, sabi ko patun, papatay na ko yan. Sinong kasulod sa pinsar mo? Ang mga bata ko, kasawa ko eh. Sabi ko ganun, patun na ako eh. Hulbaan ka sa Ibi ko, ma'am, buhay pa. Basta subong ganyan, paano ko? promo. Tumago. Wala lang, mamulya, pastan pa yan, biyan. Sir, balik Kay nasang aga, sang natigayon sila nga na-rescue sa mga trabahador sa kampo sa sulod sang truck nga ginbilin sa kilid sang dalan sa barangay Pandanon, Silos sa Banwa sang Murcia. Wala na sa sulod sang duha ka mga truck ang 1,000 nga sako sang kalamay nga ilagin karga halin sa sentral sa Binalbagan sang Sabado. Initanan ang ila kuntani idulong sa Iloilo. Nga nagdulog ka mo? Kaya abi na akong driver man. Hindi. Si Michael nagdulog una, di ba? Nga nagdulog sa kuno. Hindi ba ako balusan? Kasi ano, nagkakumboy ako sa amo, yung ipanakotol. Pero ginausisa karon sa Murcia PNP kag La Carlota City PNP ang posibilidad sang inside job sa alegasyon nga hijack. Inibangod wala nagasanto ang ila panaysayon sa GPS tracker system nga na-install sa mga truck. Kita ni Sir Ari ang aton nga provincial investigations sa team kag ang HPG ta. Ano matubo sa mga drivers? So depende gyapon sa amon nga investigation nga ma-found out amo na tamabari kung ano gid ang i-take actions pa sa ina. Sinilamban nga hapon, ginkumpirmar ni Police Colonel Leo Pamitan nga isa sa mga driver ang nag-ako nga wala sang hijack nga natabo matapos nga ilagin pangtago ang sako sa mga kalamay sa isa ka bodega. Magapabilin aray sa Murcia Police Station ang mga driver para labing nga mausisa hindi lang sa mga pulis kundi pati man sa katapos ang Highway Patrol Group Negros Occidental angot sa ilang mga alegasyon.